Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:26. Ang Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamatin. Nga naga-monitor na sa ilayatag sa karon ka mga transistor radio and also sa tag sa mandira ninyo iya ka mga Facebook live. Kamusta ang inyo adlaw sang Sabado? Ang iban bag-ulang nakatindog. Bag-ulang nakatindog kay man tigpila ka labador ang lalabhan? Or ang iban nagpahuway-huway na lang gid-anay? Tungod man sa masako iya nga simana, do mga ginapanglagas draabi nga mga deadlines. But anyway, subong Saturday, 29. Ang tigsweldo is 30. Maybe, ang iba naton nga maka-aksyon na kahapon or subong, nakabato na sa ilaiya ng mga sweldo. May bilin pa? Okay lang ako wala na bilin. Ang importante, ang importante, puno man ang imudra yang bulutangan sang utan, sang panakot, ang bulugasan nimo, bisan hindi makapuno, bisan gabang-gabang lang. Ang importante, may unod. Gayuhom gid si Action El Rey kag si Action El Mar. Feeling ko naka-relate ni sila sa akon yung ginistorya mo. Sakto man Action Elms. Importante nga bisan tuod nga ano tawag ni nang wala na bilin imo sweldo, sentimos na lang. Basta puno lang ang gantangan, bulugasan. Kag may ara lang sang grocery nga ihatag sa kay imudra asawa ay syempre. Sa mga kabataan yati sa inyo dra yang nanay. Diba kanami dayon sang yuhom ni Iloy. Kamusta man ang mga ka-aksyon naton nga subong nagapahunay-hunay man sa siniya nga tinion? Relax lang kamo dira kay si Inday Ann yari naman iya sa paghatag sang kalingawan sa inyo
sa subong man nga Sabado nga adlaw. Mayo 29, tuig 2021. Antes man ang tanan, diri kita anay sa aton lakat sang panahon. Kay ang Intertropical Convergence Zone amo subong ang nagaapekto sa bahin sang Mindanao. Ang Western Visayas naman, dala na dira ang syudad sang Bacolod kay Negros Occidental, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan, bangod man sa ITCZ kag localized thunderstorms. Mahinay, tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin, ang mabatsyagan gikan na bagatnan pakadto na sidlangan na bagatnan sang bugos iya nga Negros. Kaina nagbutlak si Haring Adlaw mga alas 5:21, kag inawa na magatunod alas 6:02 karon niya sa gabi. Ang aton temperatura yana nag-range sa 26 to 33 degrees Celsius. Alauna 31 na kita, Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Ano ba mga dapat naton istoryahan sa subong man nga adlaw sang Sabado? Unahon naton ining kay ti subong is May 29, 30, 31, maybe sa pagka Martes or sa anuman, sa Lunes, no? Magapagwa na sang panibag-o naman iyang quarantine or mag-anunsyo sa panibag-o iyang quarantine status ang Pilipinas or si mismo si Presidente Rodrigo Duterte. O galing na pagwa diri sang statement si Health Secretary Francisco Duque III, ang hambalya ang MGCQ or Modified GCQ hindi pa kuno subong opsyon para iya sa bulan sang Hunyo para sa mga lugar nga ginpaidalom sa subong iya nga Mayo sa GCQ. Inakaron bantayan man ang dugang iya nga detalye kung ano ang nakit-an na ang nakit-an nga mga rason niya sang health department kung nga nagpagwa ini sila sang pahayag. Ang isa pagid naton ka headline, dumdum kamo kahapon nag-anunsyo sa presidential spokesman Harry Roque nga gin-simplify no ang A4 vaccination priority group. So meaning may pila dito sila ka mga ginpang mentionar nga pwede na, no? Pwede na once nga may available na nga bakuna or may nang damo bala ang bakuna. So pwede na nga mabakunahan ining mga kalakip iya sa A4 priority group. So sa pagtansya diri sang NEDA, National Economic and Development Authority, may ara kuno sang 35.5 million workers ang pwede malakip sa sining A4 vaccination priority group. Di nami na siya dako na siya nga bulig, di ba? Dako ina siya nga bulig para iya sa aton. Kanti labi pa target man naton for ining herd immunity. Sige, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:34. Aton man istoryahan ang aton iya nga topic, no? Para sa aton nga FYI sa subong nga hapon, healthy lifestyle. Paano kuno nga mapabilin? Kung kay isabi do hindi gid sa aton iya mapunggan, no? Nga do hindi tagid masunod ang aton dira iya nga gusto kun tani nga ma-achieve, no? May ara kita sa una lang nga 3 or sa una lang nga 3 or pinaka-maximum na 5 ka adlaw nga masunod naton ang aton healthy lifestyle. Pagka after sina, kaysa doon wala na gana magbangon or wala na gana magtimprano bangon. Ako ganiga mo ko na. Hindi relate man. But anyway, inakaroon ng akong i-share sa inyo. Kag syempre, given nga wala ta subong sang basahon iya nga sulat,
kay adlaw subong isang Sabado. Karon pagabasahon kuya ang aton nga horoscope, no? Aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Action Radio Philippine Standard Time, 1:35. This time, diri kita anay sa detalye sang aton balita sa nasyonal. Ginpahayag diri ni Health Secretary Francisco Duque III ang balya hindi or wala nalakip sa opsyon sa desisyon man sang Interagency Task Force ang Modified General Community Quarantine sa mga lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine. Ini para sa bulan isang Hunyo. So, no, diri kay Doke, balya, hindi pwede nga mag-MGCQ. Rason, nga kinahanglan pa pag-istoryahan sa adlaw sang Lunes ang final recommendation. Antes, i-rekomendar sa Talk to the People program ni Presidente Rodrigo Duterte. Patag ni Doke, ang balya, or ang isa pagidgali sa ginpaathag man ni Doke, ang balya, ang gulpi, bala pagsaka sa COVID-19 cases base man sa daily tally sang DOH, bangod inagali sa nagapadayon nga community transmission sang virus. So ang matabo mahulat gid kita, no? Mahulat kita sa panibag-o iya nga palayag sang aton man nga mga opisyales sa nasyonal angod sa mangin quarantine status naton. Kay kung pamatian mo diri sa lokal ang aton City Administrator, si City Administrator M. Ang nagasiling ini siya nga ang syudad sang Bacolod may tendency nga i-appeal na lang gid ang mas istrikto nga quarantine status if magsigi pagid saka ang COVID-19 cases. Kag syempre ang mga tawo kun kay isa nga kapila nang ginhambalan nga kon mahimo pa lang magsuksok gid sang face mask, na okay lang mo na tuod nga mayara gid kay syempre hindi ta na hindi naton manigar nga may mga tawo gid nga hindi makaginhawa kung nagasuksok sang face mask, pero ti kinahanglan, no? Kinahanglan naton wala kita sang may mahimo kay aton man Japon kaugalingon ang mabutang sa peligro kon hindi kita magsunod. Kung hindi ka gid kasarang kag kung hindi man lang necessary nga kinahanglan mo magwa, tinero na lang sa inyo nga balay, at least ma-make sure nimo, no? Ma-make sure nimo nga dra ka lang sa balay, wala ka sang may madalaman or wala ka sang may makuha nga virus coming from other people. Subo-subo man ni balaho kay kagina, no? Ang ano ko lang niya, kagina while nagasakay ko sa dipasahe nga jeep. Bow, ang duha ka mga lalaki sa una ko, no? Sa una ko, may face mask sila. Nagaistoryahan na sila. Ginpapanaog ang face mask kag mag-istoryahan na sila, meaning dogin pala ang tabon or ang ginbutang niya ang face mask ari na diya sa may babalo or nagagwa na bala ang iya nga bibig, even though nga tapos na sila istoryahan na nga duha, no? Hasta gid nga nakalabot ko sa may Libertad, wala gid sila nga duha, ginatulok-tulok ko na ginatulok-tulok man sila sang iban nga mga pasahero kay ti given gani nga muna ng tanan nagasuksok sang face mask. Tapos may ara man sila nga duwa sang face shield. Ang isa ginakaptan niya lang. Ang isa naman ara sa bag. Nakakarton pa. Sang hana na to siguro man nagpanaog, amoya pa lang ginkuha. Kag magpawala. Tapos wala gid Japon niya, wala gid na balik ang ila nga face mask, no? Wala gid Japon nila gin-cover nagitabunan ang ila nga ba kagang ila nga ilong. Di ginatulok mo na pawala lang Japon. Kasuripan ka pa sang mata. Ay nako kun kaisa. Bisan si ila na lang. Hagang isa ko pagigali nga na notice, no? Maybe ka mo naka-notice man
magsakay sa di pasahe nga salakyan. Ang iban face mask. Wala na sang face shield. Ka-notice ka man Action L Ray, kaya di ba ikaw sakay ka man di pasahe Action L Ray? O, ikaw Action L Mar. Di ba? So, amo na bala, even though tutuod gid man kaginot kahapo kapin pagid akon gani. O, ako naganti para pa ko. Pero ginagwanta ko ang struggle kay ti syempre kung maginhawa ka, naka-antipara ka, may tendency nga mag-fog ng imo nga glasses. Tapos naka-face shield pa. Oh, ginagwanta ko tapos. Basta lang to ka nami gigis ay balon galing kay. Inyo na lang nakagtulok-tulokon kamo hindi makamudapon magsunod. Tapos kung atapikan ka mo, dayon nyo basol sa government. Sige, ang isa pagid naton kabalita, ining may angot man sa pagbana-bana sa karon iya sa National Economic and Development Authority o NEDA, nga bali ang hambasang NEDA, mga 35.5 million workers ang target nga mawakunahan sa COVID-19. Bangod man sa ginpa-simplify sang gobyerno ang A4 category o kon essential workers group. So, sunod diri sa NEDA, malapit sa 13 million additional workers sa NCR Plus 8. Ang tutukan sa first phase sang vaccine deployment para sa expanded A4 group. Kagdugang pa, 22.5 million workers naman ang malakip sa mga lugar nga yara na sagwa na sa or hindi nasakop sang NCR Plus 8. Kag magadala ini sa kabilugan nga 35.5 million. Madumduman sa kahapon Biyernes, ginanunsyo ini ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginpa-simplify na sang IATF, no, ang A4 category. Agod iya nga malakip ang tanan nga government kag private sector workers, informal sector workers, kag mga nagatrabaho sa private households nga kinahanglan mag-report physically. So, bantayan iya naton kag hope nga mangin smooth lang ang ini nga programa, no? Kag wala na bala sa mga report nga may ara iya sang palakasan system or ano pa dira nga mga sitwasyon. Sige, 1:43 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagpanubalik aton man nga istoryahan ang aton iya nga FYI portion. Ang aton nga topic, healthy lifestyle. Paano ayhan nga mapabilin? Ato na
Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyong kaupod, ini si Indayan. This time, diri kita sa pag-share man sa inyo sang aton iya nga topic para sa aton nga FYI. Healthy lifestyle, paano ay naton iya nga mapabilin. Ang pag-angkon ako ng pag-angkon kuno sang pagbago iya sa positibo nga lifestyle muna ang nagabulig sa aton. Para yang makitaan bala sang tawo nga do ka manayanaya sang imo yang nga itsura. Kag tiyang imo yang nga feeling do pamatsyag nimo do ka mag-an. Kag malikawan man nga halay ka dira sang masakit jutay lang nga pag tupa or maanahan ka dira sang tarotalithi. Nagalain na dayon ang imo yang nga pamatsyag. So, ari man ang pila ka mga gin-share sa mga experts na nga mga pwede naton nga himuon agud nga mapabili naton ang ginatawag nga healthy lifestyle. Number 1, mag-inom sang multivitamin supplement. Kung nabudlayan mag-adjust para iya sa mga masustansya dira nga mga pagkaon, nabalang mga kung kaisa, no, may arag kita sa mga pagkaon nga tundi gid naton iya nga feel nga kaunon ug galing kay kinahanglan naton kay tungod man nga para iya nga mapabakod ang aton nga immune system, no? May ara kun kay isa mga utanon nga may mga tawo nga hindi wala di galing section JM ba. Section JM naman to nga kunya example. Wala mayo kaunutan. No? So, amo na gali. Ang multivitamin, no? Pangita, kadira yasang mas bagay sa imo or inabalang makasahu ikaw. No? Kay para yang makabulig man sa imo, kay man ang multivitamins, amo ni siya ang makabulig sa aton kung kulang, no? Kung hindi bala nagakaigo, ang pagkaon nga puno yasang sustansya, no? Nga supposed to be amo ng aton iya nga kaunon tigaling kay daw medyo kulang ang imo iya kaon nga mga puno dira sa mga nutrients iya nga mga pagkaon iagi diri danay sa may multivitamins para yang ma-achieve nimo, no? Kung ikaw kuno iya isa ka vacant, pero nabudlayan sa anuman dira nga mga medical nga kondisyon, budlay man nga magpangita iya sang husto nga nutrisyon para sa imo kaugalingon, di magbasa-basa danay sa label kag magpili sang multivitamins nga madamo iya sang nutrients kag 100% nga magahatag sa imo sa pang-adlaw-adlaw nimo iya nga kinahanglan, no? Likawan ang mga supplements nga may mga mega doses sang anuman nga mga nutrient. Mas maayo man nga ipa-check ina sa doktor kung ano nga multivitamin ang para sa imo. Pero subong iya sa panahon sang pandemya, usual gid ba nga ginahatag sa aton vitamin C with zinc kag vitamin D kay amo ni ang bulig sa aton ti vitamin na C para iya nga mabaskog kita, di ba? Immune system naton. Vitamin D naman di kun kulang-kulang ka dira sa pagpainit like sa akon for example, no? Hapon akon nga sulod sa duty ti makabugtaw ko or adlaw na kaya di ba medyo okay pa nga makakuha ka sang vitamin D sa silak man sang adlaw mga oras pero temprano pa kung tani tigaling kay adlaw nagabugtaw sa Indayan. Okay, so galing nga problema bala kay bisan mga 8 pa lang or 7:30 pa lang tama naka-init kaayo, no? Sang silak sang adlaw nga dumatsyag nimo do gaduot gid bala sa duga panalupsop gid sa imo iya nga panit. Ang importante lang magkapuro pabalhas kada na. Ang ikaduha, dugangan ang adlaw-adlaw dira iya nga paggihok sa imo iya nga lawas, na.
Ang sakit kuno sa heart or sakit sa korason, isa sa mga numero uno nga killer. Siyempre, sa mga kababainhan kag lalaki, kag mga lalaki, inabasing man sa physical fitness and health sang US. Ang mga tawo nga wala gid bala do mga nang wala gid sang physical work, wala for example, na lakat-lakat kada example or hindi gani ano man nang hakwat kada sang medyo mga murubagan lang mga baldi-baldi lang naman gagmay lang na playhaw, di man pagpasobrahin nga bugat-bugat nga bugat pa sa imo yang ano sa imo nga kilo. No, kung amo na gali kung gatinamaran kita, may tendency kung kaisa nga nagaapekto ini sa mga ugat dira naton, sa mga kaugatan dira naton. Gani importante nga maging active man kita, no? Kung masami kita iya nagapabalhas, nagaka-burn, no? Nagakatunaw dira ang aton iya nga tambok sa lawas, kag syempre nagakadugangan ng calories kag makontrol sini ang pagbugat sang aton iya nga kilo, kag malikawan man ang pagsaka sa sugar sang aton nga lawas. Di ba kung magkadto ka gani sa mga doktor kun kaisa ginahambalan kanila nga kung mahimo pa lang, no? Kung mahimo pa lang sa pagbugta mo dira sa aga, try mo lakat-lakat bisan makapabalhas ka lang da or di gani jog in place ka dira. Si mo balay ay agod nga balhasan ka magwa ng imo nga tinagong balhas. Ang isa pa gid para kuno nga para man nga madugang-dugangan, no? Para yang mag-an gali I mean ang imo yang pamatsyagan kung magkadto ka sa trabaho, ti usual subong nga mga nga mga building, may elevator, no? Or sometimes, magkadto ka sa mga mall, may escalator. Pwede gid mag-agi sa hagdanan, no? Pwede gid mag-agi sa hagdanan, agod yang ikaw ya mismo, no? Ma-feel nimo nga kamag-an sa imo yang pamatsyagan. Ang isa pa gid, tungod galing ni blang nagakatabo blang sitwasyon sa mga kabataan. Kita nyo pila pa lang ang edad kun kaisa may ara na sa mga grabe nga mga balatian kay pila pa lang ang ilang edad muna doon di na magwa sa ilabalay. Kay computer na lang ang ginaatubang. Kung maghalay ka lang dira computer, may tendency gid nga after we computer ka tapos gakaon ka. Paano na karon? Kapoy ng imo yang lawas kay ti wala ka gid nakapabalhas. Ang importante man, bisan ara ka lang sa inyo nga balay, or bisan ara ka man sa inyo yang ulubrahan, o kung ara ka halimbawa sa imo ulubrahan, try nga mag-stretch dira sa imo yang lawas. Di man na sa tanan nga oras hindi ka gid makatindog, di ba? O kung ara ka naman niya sa imo balay, try to pagpaninlo dira sa mga lapta, magpanganilhig ka, kay for sure ina iya mabalhasan ka gid. Ang ikatatlo, dugangan ang pagkaon sang mga preska yang mga prutas, utan kag cereals. Ang ini yang mga pagkaon may dala sa aton sang mga vitamins kag minerals. So ang pila ka mga preska dira nga mga prutas kag utan like mansanas, abe, nami na siya kay may ara sang fiber. Ang gusto ko nga dietary fiber, importante para yan nga mabuhinan, no, ang cholesterol sa aton nga lawas. Ang mga prutas kag utan, like iaabi ka kamote. Mas maayo na siya kami ara sa mga carbohydrates nga ginakuhaan man naton iya sang aton nga kusog. So tandaan kung amo ni sa karon, no? Bisan nagaulan-ulan prong kapang ara Japon, dapat importante man sa aton ang potassium, na? Bangod kun kaisa kun masobrahan ka bala sa kaginot abi, no?
or wala ka dira naghahalay-halay man giho, may tendency kun kay isa nga nagadugang pagad ang imo yang nga kakapoy. Ang ikaapat, pwede ka man sa aerobic exercise. Bisan panalagsa lang 2 or 3 abi ka beses, sa isa iya ka simana. Like 30 minutes yung cardio exercise. Inahalin bisa medyo ano-ano lang danay, nang hinay-hinay lang danay nga pag exercise hasta yang daw medyo nagamat-amat na dara anong imo yang nga kusog. Nagamat-amat ka na bala alert. Diba? Susubong may harapan kay isang mga naga-bisikleta balahaw. Every weekend may naga-bike. Or sometimes ti lakat-lakat ka dira. Ang iniiya makabulig sa aton para nga mapabakod ang aton iyang heart, Naga-burn sang calorie kag nagapanami man sang aton nga mood. Nagapanami sa presyon sang aton iyang dugo kag blood sugar levels. Kitaan mo kun kay isang mga tawo nga ng bag-o exercise or maintain ang lawas for exercise. Bisan mo kaya kun kay isa ka sa ila kahalay sunog-sunlog dira bala. Do ka nami na sa ila nga pamatsyagan kay dumadala man sila bala like nang kabalo sila magpasakay. Kay ti syempre kanami kay kung mag-circulate ang aton iya nga dugo, ang aton dira nga utok do ka tawhay ga nami ang function. Ang ikalima, hagan-hagan lang sa pagkaon sa mga matambok dira nga mga karne, ang mga saturated fats, halin abi sa baboy kag mga kapareho man siniya nga sahi sang sapat at hindi gid makapaayo sa aton iya nga heart. Ang pagbuhin sa pagkaon sang karne, kaangay lamang ina nga like abi hindi mo dra pag kaunon ang panit sang manok. Kay kun kay isa ti ginahimo pani na ganing tawag sina ng chicken skin. Okay lang na magkaon-kaon ka panalagsa pero hindi permi-perme. Kay ti tendency sina ati maapektuhan gid ang imo yang lawas. Ang ikaano, mag-inom sang nagakaigo nagahusto nga amount man sang tubig sa kada adlaw. Importante ang tubig agud iya nga matinluan ang aton nga urinary tract kag makakasman ang mga toxins sa aton nga lawas. Also man, ang ikapito, magpamangkot sa doktor angot iya sa cardiovascular stress test. Ang stress test ini para iya malikawan ang anuman nga posible gulpihon ka lang dira bla atakihon kaya sa korason. Kag ang ikawalo, kung may pagpangduha-duha ka kung paano magpabag-o or magbago sa lifestyle, magpamangkot sa mga healthcare experts bisan sa online. Kahit isubong damo man mga healthcare professionals nga naga-engage na sa online, so why not nga try to pangayo sa ilang nga bulig kay mahatag gina sila sa imo, ma-share gina sila sang ilang man nga nahibaluan angot sa sining para iya nga ma-maintain nimo ang healthy lifestyle nga ginatawag. Kay ti tanan kita hindi ta man nga mga perfecto gid, di ba? Hindi ta na ma-perfect ang tanan-tanan nga ginasiling for a healthy lifestyle. Kay kita man sa gihapon na nagamatsyag o nagabatsyag sa ngaton iya nga lawas. So, kung mag-an, kag na-notice ni mo iya nga do okay man ang imo iya nga lawas, nga magsigi kapag di abi pangita sa mga other pagid. Yung kaisa kung masobrahan man,
lain man sa aton iyang alawas. Okay? Sige, sa aton nga mga ka-aksyon, amo yato ang aton iyang FYI portion sa subong man nga hapon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:08 na kita. Sa akon nga pagpanumbalik, standby sa aton iyang mga ka-aksyon para man sa aton iyang horoscope. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Padayon Aksyon Radio. Sa kay Sir Alex Montesa, mayong hapon. Sa kay Simisa Richelle Villalon, mayong hapon man. Ano ni sa giyagi na message ni man? Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon. Sa kay Sir John Vicente, naga-monitor man. Salamat gid. Si Dennis Richard Tibor Roma. Doon nakita ko to si mo post, nakapa-vaccine ka na. Sa kay gitamyaw manggali ni Sir Alex Montesa, si Ma'am Vanessa Mayo, Mrs. Alvarez ng Barangay Tangob, si Ma'am Jinky Dialagdon, kag sa pamilya Dialagdon Apil, sang Bandanon DSD. Sir Melody Oligo, mayong hapon. Si John Roland, ginatamyaw niya ng kuno or shout out niya ng kuno ang mga taga Kasilingan. Mayong hapon. Si Crizel Inasalan, God bless. Okay. Salamat man. Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Sir Manjo Arnejo, naga-monitor man, tamyaw lang kuno kay Abdul Umanya, sang Pacol, Bagos City. Si Smart Tadio Salcedo, mayong hapon, naga-monitor dira sa Maytanza, Cavite. Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon. Always naga-monitor from Celine Homes. Si Turo Molo Batang ho, naga-monitor ko no. Salamat gito. Ann Villaveray, mayong hapon. Elmer Boy at Villamor, mayong hapon man. Ma'am Deding Alohamianto, good afternoon. Sa may Antipolo Pont, salamat gid. Ma'am Christine Minyas Villalobos, draya sa may Pandanon DSB. Oy, si to Kyle Mark Clarito, mayong hapon dira sa imo to kag sa Clarito family. Patamyaw ko no iyang Mother Earth, si Tita Elsa Rosales Clarito sa Barangay Banago. Happy birthday man sa banghod nito Kyle sa kay Daimay Clarito. Salamat gid. Sir Ray Baryoga, mayong hapon. Ma'am Jean Hisulgon, mayong hapon man. Si Sir Guillermo Clarito Galiuha, good afternoon. Sige, continue na sa pagpadala man sa inyo nga mga mensahe. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Tatas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala
radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadampilikan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Kadayon na italak na Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. Sige, kay lawig-lawig oras ni Inday Ann. Diri kita sa inyo man nga mga greetings. Sabado man Okay. Oy, si Ma'am Elsa Rosales gali ho, mayong hapon ko no. Salamat gid. Si Ricky Soriano, hambaya mayong hapon, tamyaw lang dira sa may taga Hacienda Lourdes sa may Maaw. Mga batch galiguro ni Action Boy mo. Sakay Sir Elmer Itones Regalado, naga-monitor man siya sa siniang at tinion. Si Ma'am April Joy Buenaflor Gaston, naga-monitor man siya sa siniang at tinion. Ginatamyaw niya kuno ang mga taga Sitio Obos sa Manua sang San Enrique. Mga kasimanwa ni Aksyon na Nelmar ini. Bausita Elsa Rosales galing amo ni galing imo nga Mother Earth to Kyle ti ginatamyaw ko siya, ginatamyaw mo man siya, doble okay na ulagid problema. Sige, salamat gid sa inyo dra nga pag-monitor sa may barangay Banago sa Clarito family and Rosales. Okay, si Ma'am Rochelle Fulgencio Susana ho, naga-monitor man dra sa may Malingin sa Bago City. Kaga family ko no Baryoga sa may Pandanon, DSB. Sige, salamat gid sa inyo man iya nga pag-monitor. Alas 2:21 na kita Action Radio Philippine Standard Time. This time, diri kita sa pag-share sa inyo sang aton iyang horoscope sa subong man nga hapon. Sa adlaw iya sang Sabado. Mayo 29, tuig 2021. Sa iluhan naton, or unahon naton ang mga Gemini. Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Ang imo dira bala nga desisyon nga pagahimuon, amo ina ang magahatag sa imo sang potensyal para iya nga mapalapad pa ang imo negosyo. Nagasaka man ang kadamuon sang imo yung mga customer. Kag syempre sa sales kag imo dra iya nga kita. Sa mga Gemini, lucky number 43, 36, 59, 12, and 44. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Posible nga mahibaluan mo subong or sa karon iya ang sabat sa madugay na nimo nga pamangkot.
Kag kung may mag-ayo dira sa imo yang kapamilya, hindi pagbalibari, no? Kung may ara man lang may surosobra ka dira, hatagi Sa mga Cancer, lucky numbers 23, 47, 49, 51, and 33. Turquoise blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. May investor nga mga interested or interesado sa imo yang mga idea. Subong ang panahon para ipagwa ang imo ay kasarang. Hindi na inapagtago-tago Kung mayara asang tsansa, now na. San pa na hulaton mo pa akong kisalam wala or kung san uhanay man bala mag-abot ang mga kahigayunan. So kung may ara sang kahigayunan ay i-grab gidayon. With the advice man sa mga mas maihibalo kung sa nakitaan marang nimo yang okay nga nakitaan nimo yang progress ikaw. Why not, di ba? Sige sa mga Leo, lucky numbers 53, 36, 49, 11, 22. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 21. Or sorry, Setyembre 23 gali. No? Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Sa pagbag-o sang panahon, mahimo nga makabatsyag kasang discomfort. No? Alungan ang ikaayong lawas. Sa mga Virgo dira, subong nga may pandemic, halong-halong. Speaking sang aton nga FYI kaina, try to research dira sa mga pwede nimo yang nga himuon agud nga maproteksyonan mo ang imo nga ikaayong lawas. Sa mga Virgo, lucky numbers 33, 46, 29, 15, and 55. Mocha brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Mahimo mo sa karon mga naka-pending dira nga mga ulubrahon. Hindi pag-idalok ang pagpahuway para iya sa imo kaugalingon. Ay ti importante man ina, kun kapoy pahuway. Kaya kung sige-sigihon mo ina, ikaw man na Japon ang magaantos. Importante nga kun kapoy tawulan kita, kun kapoy magbatsyag ka dira sang wala kaya gana, wala ganang maghihon, magpahuway gid kay importante ina sa aton. Agud nga mapabalik man ang aton iya nga puwersa. Sa mga Libra, lucky number 43, 23, 59, 13, and 31. Magenta red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22.
istorya lamang ang tao nga concern. Hindi or hindi pagpatulan ang magpakita dira balasang do ka suplado or kasuplada abi niya nga batasan or kung magsuya dira siya sa imo ay hindi pagpatulan, no? Kung mahimo pa lang ipakita sa iya, no, nga ikaw isa iya ka professional nga tawo. Bisan ano pa dang iya nga mga reaksyon, no, ipakita sa iya nga ikaw iya nga tawo, no, ginarespeto mo siya, ginarespeto mo ang iya nga opinion, and also ginarespeto mo man ang imo iya kaugalingon. Ay kung kaisa may mga tawo nga doon na sobrahan bala mag-react, daw feeling nila sagad-sagad na gid sila, pero sa uling higili, hasta lang gali sa istorya. Okay. Sa mga Scorpio, lucky numbers 53, 26, 49, 31, and 55. Lilac violet is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:30 na kita. Kag amoya to ang first part sa aton iyang horoscope. By the way, mayong hapon lang nakawala sila gali subong duty kay Saturday. Sige lang no? Sa ila dira ni Taminda, kay Tanida, sa ila man ni ng Joy, ng Norlin, kay ng Gigi, kay ng Tintin, kay ng Larry, kag kay Kapit. Mayong hapon dira sa inyo obra ini sa may RTN office dira sa Bradco. Always inis lang nga naga-monitor ganin kay tisubong off nila kay Saturday. Sige, standby sa aton yung mga ka-action kay sakon nga pagpanubalik aton man nga sugpunan ang mga nabilin pa naton iya nga mga horoscope. Parang kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay.
pamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agad pa sing banwa, mabugnaw nga hangin.
yan na ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, May bilin pa ko da. Ayos. Sige. Pabalik din sa atong programa. This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Indayan. This time, dir kita para sa mga nabili naton nga mga horoscope. Sa iluhan nato ng mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Maganyat ang isa ka ideal partner kung mangin honest ka sa imo nga balatsyagon. Pero sa mga Sagittarius dira, sa mga pagkaon bala, kung pwede lang likaw danay sa mga mamantikaon nga mga pagkaon. Or hagan-hagan kung hindi gid man malikawan. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 22. Tangerine is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn. Desyembre 22 tubtob Enero 19. O sa mga Capricorn dira. Ang gainit imo ulo, pahuway danay, relax. Bulig ina sa imo para iyang malampuwasan nimo ang anuman nga sitwasyon nga imo dra iya ginapangatubang or pagaatubangon. Iti kun kalma ang aton iya pamensaron, iti makapamensar kita, makahimo kita iya sang desisyon nga nabalang wala nagadaso-daso. Or basta na lang kung ano lang dang imo yung madumduman, amo lang na dayon ng imo nga himuon. Sa mga Capricorn, lucky numbers 43, 36, 59, 33, 13. Mint green is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius. Enero 20 tubtob Pebrero 18. Committed ka or committed na ang imo nga prospect. Gani untati na ina siya. Kung may ara ka dira sang naluyagan, pag nakitaan nimo nga daw duha-duha na, kahit may ara na siya, untat na. Magpangita ka na lang sang iban, kay basi makaguba ka pa sang relasyon. Okay? Sa mga Aquarius, may bag-o nga oportunidad nga mag-aabot sa imo. Ano ina? Ati, nagadepende na sa mangin direksyon sang imo iya nga kapalaran. Sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 43, 35, 12, and 22. Marigold yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 tubtob Marso 20. Kaayuha dira ang imong priority.
sa mga Pisces. Pamensara kung ano gid or kung ano yung mga bagay ang kinahanglan nimo nga unahon. Hindi man mangin emosyonal. Okay lang man akon ka isang medyo mga subuan ikaw, pero not all the time. Kaya ti tawo lang kita naga-experience kita nga masubuan ikaw, kapin pagid kon wala yan nag-ugyon sa imo ang panahon, di masubuan gid ikaw. Pero there's always a tomorrow. Pa-English. Payara gid sang buwas, no? Kung subong nga adlaw, no? Kung subong nga adlaw, wala ka iya sang nakuha nga kaayuhan or wala nag-ugyon sa imo iya ang shampoo or panahon, try buwas, na? Try buwas tinguhai kag mas doble ha ang imo iya nga effort. Kung nag 100% effort ka, 200% effort. Kaya na. Pati tinguha ilang akay ti natural lang na may ara ginapon ka isa circumstances nga hindi naton malikawan, no? Nga feeling naton down na gid kita, pero magaabot gid ang panahon nga mismo ang Ginoo amo yang magaguide sa aton para man sa husto nga direksyon. Sa mga Pisces dira, kung kaya lang man kung kaya sa bulsa, kung kaya mudra mahatag, itaga-taga man da ang pangabay sang imo yang nga pamilya. Sa mga Pisces, lucky numbers at 23, 56, 49, 51, and 55. Crimson red is your lucky color. Para naman sa mga Aries. Marso 21, tubtob Abril 19. Umpisahan ang pag-diet kung hindi nimo gusto nga mangin obese. Bisan gani kung gusto nimo yang ma-maintain lang bala. Nang mamag-an lang sa imo yang pamatsyagan. Try to tipid. Try to control man sa imo dira nga ginakaon. Sa mga Aries kuno, subong ang tiyempo, subong ang panahon para ikaw draya ang magprupabalhas. Bisan ginagmay lang nga prupabalhas basta may ara sang nagwa nga balhas. May buhin naman na sa aton nga fats. Sa mga Aries dira, lucky number 33, 26, 49, 55, and 11. Shocking pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Ang imo dira ginapamensar, kung nakitaan nimo nga may positibo yang resulta, himuagi layon, no? Para ma-achieve nimo ang imo yang nga goal, kag ti may makitaan ka nga kaayuhan, improvement sa imo kaugalingon. Sa mga Taurus dira, may mabaton ka nga isa ka mensahe. Kung ano man ina nga mensahe, ulat-ulata lang. Kabay nga maayo ina, no? Maayo lang ang unod sang sinaya nga mensahe. Sa mga Taurus,
Tapos, lucky numbers 23, 36, 49, 31, and 55. Ivory white is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:50 na kita. Kag-amuyad to ang aton iya nga horoscope sa subong man nga hapon or sa subong iya nga adlaw. Mayo 29, tuig 2021. Duwa na lang dayon kadlaw. Ma-ano na ta, ma-June na kita. By the way, mayong hapon sa kay Sir Amor Malayang. Draya sa may Hagimet, La Carlota City. Kag si Sir Eddie Laus, mayong hapon man. Draya sa may Cane Town sa Victorias. By the way, pahanumdum lang gali kay kagapon. If na-remember ninyo, ang Dole, no? Ang Dole, nagpagwayas ang suspension, travel suspension, para sa mga OFWs, kay tungod man sa pila ka mga issue, ti isang sining karon lang, nagpagwa naman sang statement, no? Si Labor Secretary Silvestre Bello III, nga ang siling niya, nga balik na, no? Kay ang natabo dito ang issue, ang mga ahensya, kag mga foreign employers, di sila mag-shoulder sa mga balayran, like balayran abi sa pagsulod mismo, sang sinang OFW dito iya sa Saudi, and also ang mga ginahimo yang mga health protocols, mga balayran balahaw, mga balayran like example kuman kagapon ang balayran abi sa RT-PCR test, mga medical certificate, ato hindi pag i-shoulder sang mga employer kag agency. Ti subong nagpagwa sang statement si Labor Secretary Silvestre Bello III, agin siling-sining nga nagpalabot na sang komunikasyon, no? Ang gobyerno iya sang Saudi Arabia to confirm nga muna sila ang magbayad, na? Hindi mo pagali pag-ianhon, obligahon. Kung hindi mo man i-pressure, doga pa bungol-bungol lang man ang gobyerno sang iban nga pungsod. Ara kay ginuntat. Di man, Sa amo to, alas 2:53 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Dari kita anay sa aton man iya nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini.
Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, dali kita anay sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa Proverbs chapter 31 verse 8. Speak up for those who cannot speak for themselves, for the rights of all who are destitute. Hello, Action Henry. Go home na si Sir Nelmar. Halong Action Nelms. And hello kay Action Henry. Sige, this time, dari kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Naman sa pagpaalam ni Inday Ann. Salamat gid sa aton nga mga ka-action. Sa pagupod man sa akon sa Sabado yang edisyon sa nga This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ninyo alagad, ini si Inday Ann.
una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,